Nakahanda na ang Office of the Civil Defense sa OCD Region 6 sa posible epekto nga mangindalas ang Bagyo Opong sa Western Visayas. Sa riin naka-red alert status na ang Talatapan. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Director Raul Fernandez, Regional Director sang OCD Region 6, ginpahayag sini nga nakapatigayon na sila sang pagsinapol upod ang iban nga ahensya kaangay nagid lamang sa Bureau of Fire Protection kan BFP, Philippine Coast Guard kan PCG, Department of Social Welfare and Development kan DSWD, kag iban pa para sa mga kinahanglanon nga iplastar. Dugang pa sang direktor, nagpatigayon na inisang pre-assessment sa probinsya sang Aklan kag Northern Antique nga ginalauman nga amo ang manginlabing apektado sa Riyon 6. Pag-abot sa pagbaha amo man ang iban pa nga dalas sang bagyo. Ginpasiguro man ni Fernandez nga mayara sang bastante nga rescue boats kag iban pa nga equipment sa riin. Mayorya sa mga local government unit o kon LGU ang mayara man sini. Yari ang kabahin sang pahayag ni Direktor Raul Fernandez. Conduct na tayo ng disaster risk assessment. Dinaluhan nyo ng mga mga member agencies. And yung may mga naka-preposition na rin tayo mga welfare goods in strategic areas, no, throughout the region. Yung DSWD natin, no, meron tayong mga naka-preposition. So kahapon nga, no, nagdugang sa mga goods, no, with the help of DPWH. Konaman si K5 Kimon Tanyo Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.